Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kap, kung magsulat ako sa akon kilala sa abroad, ang akon address medyo classman, kay magsiling ako nga Albina from the city of Munay. Ina yang gusto ko. Positibo nga paminsaron, Albina, para nga mag-uswag kita. Ako yakap, civic-minded kuya mo. Kung sabagay, sino makapakot? Nga kung mag-city kita, Kap, basi madula ang barikos ng iban. Hoy, buklan! Hindi mo gani ako paghilabtan, ha? Gusto si Albina tuloy. Ang ginahambala naton iya kaayuhan sang banwa. Daw wala man da kayuhan. Kayuhan mo guro ka be. Kay man kung mag-city ang aton barangay, mapadalagan ka konsihal, hindi gani mayor. Kag ang mayor, madalagan congressman. Di kundi more money to come. Mapuli na lang Kuya Kap ah. Kamu landa ang mag-city-city? Hindi magsapaga si buklan, Kap, ah. Manahisa lang na siya. Isa na sa barikos mo? Weh. Buklan! Barikoson! De na taman, de na ta. Are na tos dalan eh. Agale. Naubo ka na gidyatan. Para isa pa lang gani kalata nga tubang ato no. Boss, hubog ka na. Ang bot ko silingon. Di na tanga lugar. Kay na pala kata. Wala ba ta Japong kalabot sa balayaw? Ay oo matuod no. Do sa nagapalayo pagid kita. O
Ito. Ito, ho. Ito na ang balay, ho. Damo suga. Dali. Makanto. Dali, ah. Dali. Ari na ta. Oy. Hindi gali susuga aton nakita Samson. Oo man. Kandila gali. Papatyo gali ni. Ikaw blatan. Hubog ka na gid. Ako pa. Uy. Samson. Ha? Anong patyo nga ni ma? Ano ini? Bebe. Uy. Ara oh. May nakasulat to. Abe basa ha? Kami subong inyo buwas. Galain man nga patyo man. Daw nagapangangkat. Sinong pinahog ninyo man? Hisa lang mo? Kay patay na mo? Man, kung makasiguro lang ko nga may tuba kag wasketo sa langit? Wala ko ya mahadlok mapatay? Samson, kabalo ka na sang kanta ngayon na nga sa langit wala sa beber? Oo eh. Kanta. Sa langit wala sang bir. Sa langit wala sang bir. Sa langit wala sang bir. That's why we drink it here. Ay, buisit. San o pa ko sinima manggaranon man? Mapuli ako nga wala sang kwarta? Tapat naman ko sinikaro kay Bete. Mayo ganing kita sang taksi. Dayon ko ka aberya. Ini man pwede ka mang-hold up ako. Kay may death penalty na hold upper. Base, kung ako pa masampulan sang lethal injection. Anay ka bala. Maminsar ako sang Mayo para nga makakwarta ako. Para nga hindi ako mapabati-batian ni Albina. Aha. Gusto na. Mataya ako sa STL. Mayo na kiligal. Merkules subong adlaw. Maminsan ako sang Mayo nga numero. Mataya ako kay Mita.
Aber, anong Mayo man? 7:35? Do Mayo man na? O kung 4:19? Ay, daw hindi ko man na kursunada nga numero man? Iris. Mayo pa. Matulog ko blanay. Para nga makadamgo ko sang mayo nga numero. Migo talyo. Kakita kasi ng bulag, ho? Kadimala sa iyan, ho? Nga nakasiling kasi na. Bulag gani, hindi kakita. Uy, ara naman si Kulas Pirot, ho? Otro man na siya nga dimalas. Nga di malas siya. Kayo, kada ko sang iya nga buyon. Pirot gani! Ano pa, juta lang iya makita. Uy, ara, malabay si Asyong. Piho nga may swerte siya. Nga man ho, kayo wala man na siya obra. Pero dako ang iya mata. Gani dako man ang iya makita. Pero migo tayo, sa banta ko, si Paking gid ang swerte sa tanan. Si Paking pang libat na. Triple ganing iya makita. Wow! Migo talyo, nakita mo ba lang nakita ko? Si Chacha man na. Pero, paano mo masiling ina amigo Morris kaya ang iya mata? Tsaktuhan mo lang na. Tanan nakita sang mga taga dire sa iya ginaingreso. Pilimon, magpabilin ka anay pagkatapos ang klase, ha? Ma'am? Manilig naman ko, ma'am. Kag may erase the bird. Hindi. May hambalan kita. Ano, ma'am? Bago pa lang gani, mabukas yung klase. Ambalan mo naman ako nga maupo naman kita sa balason niya tuig. Hindi na yamong ihambal ko sa imo. Basta karon lang magpabilin ka lang anay dire. Kay importante ini. Ano naman? Maubusan ko ito karon sudan Nakahibalo ka na balasang ihambal ko sa imo, Pilimon? Wala pa, ma'am. Ano gid bala ang maka-attract sang atensyon ninyo nga mga bata? Naka-attract siya nga mo na tensyon, ma'am. Pero, ma'am, bata pa kami, Gago! Ang buot ko silingon,
Sa ano ko makuha ang atensyon nyo? Bisan nagaleksyon ako, nagadugsing ka mo. Ang iba nagakatulog. Labi na gid ikaw. Kung kisaga ni, nagapaaway pa kamo damang sa imo nga classmate. Karon sugiri ako Pilimon. Ano ang buhaton ko agod nga magpati kamo sa akon? Ano ang makatawag sa inyo atensyon? Kwan, ma'am? Cartoon? Parible sa TV? Power Ranger? Ultraman? Batman? Superman? Nga mo na? Amo na makatrack sa amo nga mga bata, ma'am? Hasta na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!